Pag-uswag sang BPO industry sa syudad sang Iloilo, ginapabugal ni Mayor Jerry Treñas. Maayong oportunidad, nagahulat sa mga Ilonggo. Wala untat ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo apisar sang pandemya. Sa nagligad nga duwa ka tuig, nagsanyog pa ang BPO industry kang nagdamo ang mga nagatrabaho sa nagalain-lain nga call center agency. Suno kay Mayor Jerry Treñas, nagsaka ang numero sa mga kompanya, nagsaka man ang numero sa mga call center agents. May mga kompanya man nga nag-expand o kung nagdugang sang ila kapasidad kag office space. Katawom sang nagkatabo sa syudad, ang aton nga mga BPOs sige-sigigid, no? And we have more or less 36,000 already call center agents. May duwa pa ka building nga gina paubra ang sa Mega World, 12 stories na. And nabatian ko daw why pa gani na matapos pero puno na sang BPO na kontrata, no? Ang uli ko na batian man ang sa SM ang strata manog patindog man na sang second tower nila. Ang pag-uswag sang BPO company ang makabulig man para sa mga Ilonggo nga nagapangita sang trabaho bangod sang oportunidad nga dala sini. Makaganar man ang mga graduates sa nagkalain-lain nga kurso bangod sa mga trabaho nga mahimo nila sudlan. Para kay Mayor Treñas, nagapakita lamang ini nga maayo nga lugar para sa negosyo o kon investment ang syudad sang Iloilo bangod sa pagdamo sang BPO nga nagapadayon nga pag-operate apisar sang new normal. Ang trabaho para sa aton nga mga kabataan nga nagagraduates sige-sige ni diri sa aton sa syudad. I'm so happy that employment opportunities are available para sa aton nga mga kabataan. The same time, with a very good business climate, daw sige-sige ang investments. Suno sa grupo nga iFit, mayara sang kapin isa kagatos ka mga BPO companies nga naga-operate karon sa syudad sang Iloilo. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Ginadusol sang Department of Health nga paghatag sang second booster, ginpabura ni Mayor Jerry Treñas. Apisar yara na sa new normal ang sitwasyon sang syudad sang Iloilo sa idalom sang Alert Level 1 status, padayon ang pagkampanya ni Mayor Jerry Treñas para sa booster shot sang mga residente. Suno sa alkalde, mahina pa ang booster rate kung ipaanggid sa primary shot sang COVID-19 vaccine nga ginhatag sang nagligad nga tuig. Gani ginapaboran sang alkalde ang pagduso sang booster bilang isa sa mga rekisito sang Department of Health. Ang akon ginalantaw gid, do kinahanglan gid kita magtulod sang boosters, no? Kaya nga aton nga rate sa syudad, although maayo na nga aton nga primary doses, ang vaccination ta do ang boosters naton do hindi pa gid maayo. So I think together with the OH dapat kampanyahan ta gid ang boosters. Ako yaga agree ko nga ang vaccination naton i-require na ang boosters kag may expiration. Sa hambalano naman sang second booster shot suno sa alkalde, kinahanglan nga hulaton ang mga indesisyon sang DOH dire. Apang iya naman ginaduso ang pagbakuna sang second booster bangod ako ang mabulig sini bilang proteksyon sa lawas kag sa komunidad. Sa second dose booster timawlakid kami sa Ilaya guidelines, no? Although I would like to encourage everyone nga mag second dose gid kay ang efficacy sang vaccine sa kapanaog. So maybe after 3 months dapat may second booster ka. Nahibaluan, isa ang syudad sang Iloilo sa may mataas nga vaccination rate sa bugos nga pungsod. Dako ang nabulig sa mga mega sites kung sa diin nagkalto ang mga pamuluyo para magpabakuna, lakip ang house-to-house campaign kag ang drive-thru vaccination. Sa karon, nagapadayon ang rollout sa mga district centers para sa mga booster shots kag ang bakuna para sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtub 11. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.